Mga mabugat kag mahinay nga salakyan ginadumilian nga maglabay sa buhang flyover. Samtang DPWH Undersecretary Roberto Bernardo hindi mapathag ang nangin kabangdanan sang depekto sang ungka flyover. Si Zen Kilantang nakatutok. Tuig 2019 sang ginsuguran ang 315 million pesos nga buhang flyover project nga nagalaba ini sang 200 metros kag may 5 ka span. Sang Lunes ginbuksan na ini agud magamit sa mga motorista. Diri naman sa buhang flyover tayo na nga makalabay ang mga motorista apang ginadumilian ang mga mabugat nga truck kag mga mahinay nga mga salakyan ilabi na mga motorsiklo kag bisikleta. Ginpahayag sang DPWH nga tugutan lang nga makaagi ang tubtub sa 31 tons nga load limit sang salakyan. Samtang ipaidaluman sa geotechnical investigation ang aganan flyover sa Pavia, agud madetermina kung mahumok man ang duta nga ginatindugan sini. Ilabi na nga pareho ang disenyo sang proyekto sa depektibo nga ungka flyover. Sa subong, nagapabiling nga untat sa gihapon ang konstruksyon. Ganon din ang gagawin namin. Siguro we will be hiring consultants para naman mapag-aralan, titingnan din yung geotechnical. So another budget for that, engineer? Maliit lang naman ang pondo ng geotechnical, hindi naman ganun kalaki. Hindi magnubo sa 15 milyones pesos ang gastuson sa pagharluat sang consulting firm agud mag-imbestiga sa aganan flyover. Bagay nga puno sang pagkadismaya ang pila ka mga motorista matapos magwa ang investigasyon sang third-party consultant. Ginpahayag nila nga kung tani wala ginpatarasakan ang pagtukod sang proyekto, bangod na usik lang ang 680 milyones pesos nga pondo kag naghatag sa huol sa publiko. Tani gin planuan nila antes patindog ang ning tayo. Ay kung mahumok ang sa idalom sini pag usumod gid man siguro eh. Tige dugang naman ng gasto naman. Tapos ang puol naman sa mga sa traffic naman eh. Dugang pa nga nabutang sa katalagman ang seguridad sang pumuluyo, bangod halos tanan nga haligi sa Pier 1 to 16 ang nagausmod. Nahibaluan nga ang Bureau of Design sang DPWH Central Office ang nag-engage sa consultant agud magpatigayon sang geotechnical investigation ante suguran ang proyekto. May nag-review man sang detailed engineering design kag ginpa-implement sa DPWH Region 6 ang proyekto. Una na nga ginpahayag sang private sector representative nga si Engineer Nilo Hardeleza nga nagpadayon ang proyekto apisar nga wala nagpatigayon sa madalong pang investigasyon sa mahumok nga duta. Hindi naman mapaatag sang DPWH ang nangin rason sang depekto sang multi-million project bangod na sunod man kuno ang insakto nga proseso. Hindi namin maipaliwanag eh. Siyempre, kailangan, ang amin na lang, we are giving solutions to the problem. So sabi nga namin, siguro palalakasin natin yung tulay para maka-withstand yung kailangan niyang suporta. Upod Kirumal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.